Well, nagahulat na lang kita sa nga information halin sa DILG. Nga kaya siyempre ang sa ila ini mo nga ahinsya mo. No? So ginatan-aw na mo sini kung sino pagid ang imbitaron. Okay. Base magdamo bala kita. Actually there are also a series or a number of projects nga iban nga ara pa lang sa 5%. Okay. No, wala pa gani kalabot sa 20. So ginagrihan namon to ni Board June kag ni Board Lito nga kung pwede ang ma-identify lang nga ilang accomplishment is less than 20%. No? Abo na sila ang imbitaron kag kung correspondingly kung din nga LGU ini sila. Kag imbitaron gid namon ang mga opisyalis man sa Banwasang Leon to join on this committee hearing. So again, daw medyo abi masako subong bangon sang Christmas, but nevertheless sa nabalaan ko man about the concern sang project nga hindi matapos, sa paghibalo ko so far na pabid naman tanan no sang provincial government. Ugaling ang iban wala pa matagaan sing contract. Pero hindi na matuod nga kung ang project wala matapos, ang budget mabalik sa national. No. Kung ang project lang nga wala mabid o kung nabid man wala sing takers, most likely amo nang ibalik. Pero kung may kontrata na, kag nasugudan na, hindi na yung magbalik ang kwarta. No, ang funding. So the funding of 720 million is intact diri sa provincial government. Kag ang munisipong ang sige-sige mga bira-bira man sa aton engineering office to monitor. And we all know that this is really a big ticket project nga kadamo, numerous. Ang challenges kadamo. Yes. May mga tatlo ka project pero isa lang ang alagyan. So amo nang wala makita, no? Wala ma-foresee, no? In advance nga siyempre, kung tatlo ka project pero isa lang kadalan, hindi ito magpasugod karon nakauna to kay magyan karon ang iyang project sang mga gahawol sa mga barasag bato. So may posibilidad nga maglitik o kung maproblema ang iyang ginobra. So hindi man siya magsugot nga samtang simento siya dire, sige niya hakot dire sa duha to ka project. Yes. So those are things, no? And then also there are also nga mga the water system nga gusto sa komunidad pero wala gid sing ideal nga source I see. sa tubig, no? So amo ni ang mga challenges, but again ginamedyosan ini, and hopefully we are trying our best nga ma-realize ni kiti kung mapatawag kita committee hearing during this Christmas season, these holidays, base bala hindi ini mapuslanon kay wala man si gamay la maka-attend.